Bombo Business News. Ginklaro sa Malacanang nga hindi price freeze ang ginmando ni President Ferdinand Marcos Jr. kundi istrikto lamang ang monitoring sa mga basic goods tubtob sa katapusan sang tuig. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga amo man ang una nga nagbasa sang announcement. Nagmando si Marcos sa Department of Trade and Industry nga magpakigangot sa mga manufacturers. Iniagod masigurado nga hindi magsaka ang presyo sang basic and prime commodities sa holiday season tubtob sa year-end. Pahayag sini mas nagadamo na subong ang manufacturers kay stakeholders ang nagakooperar kasunod sang mando sang presidente. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ini nga exchange rate ginbasa naton sa closing of transaction sa alas 5 kahapon sang hapon kag ang transaksyon magabukas na liwat alas 9 subong nga aga. Ang foreign exchange naginkuha nagikan sa Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Ang baylo sang isa ka US dollar 59 pesos and 13 centavos. Samtang sa Hong Kong dollar naman 7 pesos and 56 centavos. Sa Singapore dollar 45 pesos and 19 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 63 centavos. Samtang euro 68 pesos and 23 centavos.